ining party sa ROF man ni kag na-confuse OFW na confuse kita. Ang natabo is that Na-confuse kita, kag na-confuse sila. na-confuse na ganit dapat sige na confuse gid sila. Kay nagpagwa sang memo ang Cebu, nag-contradict ini sa memo sang regional IATF. So ang nagwa, ang sulat sa Bacolod, ang opisina ni Councilor Salanga, naipit ang aton office. Kita ang ginakigan, kita ang ginabugsuan sa tanan-tanan na palaman kita. So siningaga aton ina i-clear. Kag siyempre para kabaluman ng mga OFW nga nagapamati sa karon, kag ila pamilya kung ano gid bala ang tuod. Hindi lang sila nga mga kigdayon, judge dayon, wala ginaobra ang mga amon nga obligasyon, ari aton suguran pagi sa mando sang ang Cebu, Councilor. Ano ganing una gid nga mando nga nagpati man kita dayon? Well, alam mo niyo, hindi siya actually, nagyayag yung national IATF. Remember, tanan niya gina-implement naton sa Bilog ng Pilipinas is being ruled by national IATF, no? And kita diriya bilang soldier sa nga pandemya, and bilang part sang sina nga sistema, we have to obey sa gin-order ni national. No? Iba niya nga baga nga tan may multas ang lahi nga aton, hindi pwede. Because violation yun na siya. Sang lahi, once hindi kita mag-follow sang order. Kabaluman na sila, no? Even kan sa classroom, may batas ang balik imcho. So, that also includes us being an LGU. Ang hambal national IATF is very clear. May post ako dira ang instruction. Tanan niya balikbayan, no, kung overseas Filipino, that includes OFW. Pero hindi na pag-istorya ng OFW. Kay si OWA, ang tatap sila eh. So, dire kita kay balikbayan na sa kay ROF. Ang katabo isa mo sila eh. Pag puli mo sa Pilipinas, ma-undergo ka 10-day mandatory quarantine. 10-day. 10 days nga mandatory quarantine. Ika 7th day, iswab ka. Okay. Kung mag-negative ka pag-aaga, 8th day o kung 9th day man na magawang result, depende kung ano kadasig, hindi ka po niya puli. Tapuson mo. Because i-comply mo gid ang 10 days nga mandatory quarantine. Okay. Now, diri sa Bacolod, nag-set kita diri 72-hour validity. Okay. 72 hours nga valid nga swab. Di malapse na siya automatically. Siyempre. Kay 7th day ka man, mapaswab ang bandi nasyonal. Pagka 10th day mo na sang last dapat. Oo, 7 to 8, 9, 10. O 3rd day ka, tika mabas lati, hindi man naman sala. Kiti order ni nasyonalya. That's why hindi mo naton, nag-discuss kita with Dr. Sorongon, nag-agree kita, nga ang mga naka 10 days dito, tungod alam mapaswab sila liwat, correct, para magpasok sila sa validity natin ng 72 hours, hindi na pwede. So hindi mo naton, gin-consider naton, ika 11th day, 12th o 13th day, huli nila, valid pag ilang swab. Pag abot sa Bacolod, swab and go na lang sila. Swab and go. Libre. Iklaro ko kasi nagligad ng Sunday, ang hambal naton, is that pagkatapos kundi abot sila sa airport, family sang FW, sang ROF gali pag ang discuss naman ni councilor sa nagligad, pag abot mo sa Bacolod sila airport, sugaton ka. Irikta ka sa Center 3 swab. Pagkatapos mo swab, 24 hours ka sa TCS. Supposed to be. But we have a very limited facility subong. Okay. Because nag-increase sa cases natin eh. Okay. So because of that, even ang mga symptomatic, gina-quarantine man sila dito sa facility. Okay. So ang matabo, anong matabo subong? Tis kay inabot sa buong himuon naton, papermahon natin sila waiver nga ma-observe sila strict home protocol. Samtang wala pang resulta nila sang swab nila. Kahit swab and go na lang sila mo. Subong swab and go. Swab and go clear, sila. Okay, now, issue ko isa mo sana eh. Nga kagamugamo sa Cebu. Okay. Nga alain ang kakatabo sa Manila, pag-abot dire lain man ang gina-implement nato nga lay for Cebu. Amo tabo ay. Si Governor Gwen, which we understand man sa iyang sentimento, gamba siya nga, ang Cebu, hindi siya pero sa Manila, nga dako, lapad. Ang amon diri lugar is short katama ang limited ang facility. Correct. Kag sa amon tiga dangop ang tanan niya international flights, kami di ang shoulders ang risgo. Sakto man. Correct. Si Manila could manage. Daw ako si Manila eh. Si Cebu is limited. Probinsya na iya. No, hindi mo iya ang iyang mando is sa pan-arrival swab. Yes. Pagkaaga, pag negative o kung the day after tomorrow, puli ka sa probinsya mo. Now, then dito ka pa dayon. Rough ang restaurant taga ko na. Then dito ka pa dayon sa imo nga home quarantine. Home quarantine. Na dira gusto ng conflict. Okay. Because nga Conflict with ROF. Conflict with regional or ano? Sa tanan. Okay.
Kaya ang regional is under national mo. Okay, Meaning, okay. ang gabunggo sa imo, di si national and Kaya regional. Kaya ang regional, ginsunod dito yung national mo nga Correct. gin-uniform nila ya. Oo. So karon ang Cebu, ang natabo sa Cebu, hindi siya magpati. Hindi siya magsunod. Nagimo siya lain nga layi tungod siya kabalo sa sitwasyon sa ilang lugar. Yeah, Okay. exactly. Go. Now, kita ang shoulders ang blame dili sa Bacolod. Okay. Ngayon, ako nawaik proper coordination. Mm. Actually, ang tanan niya ROF ang nagkadto sa opisinata, bisan hindi na dapat maghatag sang letter of acceptance. But tungod naghimo si Cebu sang protocol nga iya, ginobey ta. Nagsunod ta. Nagsunod taya. Nga, ano purpose ta? Hindi tungod itolerate ta si Cebu nga wa siya nagsunod sa National IATF. Okay. Nag-release kita letter of acceptance because hindi to gusto mabudlayan ang mga ROF dito. Correct. So papangayon na sa acceptance, hindi na ibot silingon niya nga sa lato galing nimo ni Cebu galing nagsunod makamo hindi. Naghatag ta letter of acceptance para smooth ang pagpuli sa aton diri nga pumuluyo sa Bacolod. Correct. Ang akon bis na di sa Musene, kinlisensya ko man nakton di sa AOC kay mayor. Ang statute sa Musene, anything nga makapamag-an sa sistema sa aton mga ROF, sundon na lang. Anyway, pag-abot diri swab tas nagyapon yung pupulion sila balay for strict home quarantine gyapon. Okay. Tika karon yung pabulayan tapos sa mabal tabi hindi 10 days ka muda. Kaya bala siya 10 days ka muda. Bayran niyo ng hotel yung puli ka muda yung 10 days na kamo bugat. May dilema ang mga ROF. May dilema ang mga ROF ha, kay ang OFW wala naman niya, OFW ginakuha nila no? Ano no? Wala. Ginakuhaan sila sa Cebu. Ate bisan ko ans nag-ato sila. butan Pero ka. mas sapos ang flow ni Cebu kami uwang nga ani OFW kami uwang nga nag-assist sila. Oh, Unlike kay ROF nga wala. Sila gid ya. Oo. Ari ang dilema sa karon. Nabutang sa memo ni Governor Gwen nga pag check-in mo halin sa airport, mangayo na sila sang luwa ang letter of acceptance. Ang matabok ko ron kay ang sulad sa Bacolod, protektoran niya man ang iya kaugalingon. Hindi na siya pwede magatag lang ng LOA nga wala negative result. Ano matabok karon, for example, kung pag-abot ninyo sa Cebu, pangayuan ka mo dahil ng LOA. What do you expect? Ano expect nyo sa sulad sa Bacolod? Matag lang gulpe. So, naghimo si councilor sa patakaran. Naghimo sa sang tagaan lang sila, deal. Nga, tagaan ka muna yung syudad sang Bacolod, sang LOA, pagsampot nyo pa lang sa airport, ara na lang na, pagsampot nyo pa lang sa airport sang Cebu, tagaan ka mo letter of acceptance. Pero, aring catch, pero, ibutang namon sa dalom sang LOA nga hindi ni siya valid kung hindi ka mo matagaan sa negative swab. Oo. Pwede Dapat negative na kamo yung magpuli niyo sa Bacolod. Hindi mo magkabalaka kay ang LOA through messenger, through email, okay lang siya. Ipakita nyo lang sa airport, dala ang inyong mga negative result, puli na kamo dayon sa Bacolod. So anything nga makapamagaan sang aton yung mga ROF assist lang sila naton. Oo, okay. Ang aton yung opisina bukas nila 24 from 8 to 5 ang aton yung office or gina-post ko mo sa Facebook account ko ang inyong mga contact number para tanan sila nga may mga concerns maka-assist kita sa gyapon. Oo. Gina-welcome ta na ang mga naga-comment sa aton nga kada post mo. Okay gid na siya. Pero luyag man namon ipabalo ha. At least kabalo ka mo. Nga ang amon nga number. Amon na gani nga ga-post si councilor sang damo-damo nga number dra. Kay para kamo may option. Para kung sa pamatsag nyo alang-alang na kamo sa oras, alang-alang na kamo aran na kamo sa airport. Ang lima na kapipis nyo lang, may masabat gina sa inyo. So, pero naghimo na kami sistema, don't worry, kay may ma-duty na gidya 24/7. And Although even man nag-duty man kami sa una, 24/7. Even ang weekends tayo may arata yan, nag-release oo. kita yan, nag-abulig kita. So, that's why gina-assured ko sa ila, nga amo na siyang matabo, no? Ang mga number na tawagan nyo na lang nagligad. Grabe, konselor, ang kakatabo mo. Galalain kami sa... Di ba struggle gaman sila kay... Sa Cebu, sa... Cebu kasi, mga airline. Amo ni problema, Bio. Actually, that's why ako gani, I do not suggest ang atong mga balikbayan yung magpuli subong. Oo. Hindi ka advisable. May friend ko to. Rough. We're talking about rough. Okay. May ano ko to, may friend ko to, nga nag-schedule na siya flight to Philippines. Hawak mo nagpa-Florida na siya kuno. Kaya dito ang flight mo, 1 week na stranded, yung cancel sa isa ka airline. Ang ilang mga flight. Siguro piyo kung saan Amo na That's why I suggest, kung ako lang sa mga balikbayan, natin yung mga auto, yung mamati subong, I understand na hidlaws na sila pamilya or may schedule na sila for vacation. But ako would discourage ka miserable git sa mga sitwasyon. Damo-damo kaya laya nga nagpa-Florida na ako nuya kay banda ng from New York for example or ang mas barato nga ticket base la in nga state no. Nag-travel na mo. Subong 1 week na to gastos ang hotel ay isang pagkaon niya because na-cancel ang flight niya. Kaya ang airline nagsige post ang ila schedule ko no sang flight tapos gina-cancel nila kagwa ay pang definite schedule sa next. Ganito pero may nag-message mo na sa akon kung hindi sumuti sa isla mapuli basi maglawi pa blang pandemic ko.
kaon ni ng risgo if ever. Kaya kami gamba na kami ga-discourage kami anay for now. Kaya pertigi kabudlay. Imagine na natabo sa Ganun may ara to nga emergency Sa ROF. reasons man eh. Oo, Cases. kung mga masakit. Namo pag ginagachabaw sila, 18 days so kami naggingaga ko bingin puli kaya nga mong parinte ga tinga-tinga na. Tapos ambalo niya pa kami tapos na yung 10 days. Alangan mahulat na. Alangan nga 10 True. days anay tapos amo na diyon. Hindi niya. So amo nang isa ka mga dilema nga ginaano nila. So we suggest nga pwede ka man nang gali kakuan. Kaayo if ever amo na ginang sitwasyon, ina lang honestly nga amo na nga do grabe na gid. Gadil ang Bureau of Quarantine. Gadil sila. Do humanitarian reason. Humanitarian reason, pagsampot mo sa Manila, may duwa na nakakasong. Pagsampot mo sa Manila, kumuha mo na, i-investigate nila kadali, nga matutuon ng sitwasyon, ang anak mo, ang amay mo, ang tanan mo, ang sitwasyon, no, kinanglan magid, ikaw na lang ginahulat, pag-abot mo sa Manila, pwede ka kayo sa ilap, sir, pwede ko iswab. Tapos, sir, pwede ko pagwa, amo niya doon, no, kami negative man ko, amo ni sitwasyon, iplasta lang sa Mayo, kay kabalo man sila, kung mapalusot ka, awan nga man sila. Okay. And before kita mag-proceed, i-reiterate lang ang guideline ni Apor kag ni returning resident same gihapon. Why changes? No, sa kay Apor dapat official ang imong travel kag may swab pagid sa gihapon, i-attach mo lang sa imong SPAS with your certificate of employment and your appointment. Sa returning resident, same lang sa gihapon, fill up ang mga SPAS mo with your backtrack, no, attach mo lang ng swab mo sa gihapon, ID mo dabi, for example, no, and your plane ticket. I think mo naman na siya, very basic lang gid sa gihapon. Ang change na gid for now is ang guideline ni ROF. And another point of clarification, wala pa sang advice si ang mga trips sa to Iloilo, Bacolod, yung cancel siya. Okay, oo. Wala pa. Wala pa. For now, sa gusto gali nga mabalaan, kay may iba nga nagalapta nga impormasyon, nga na-approve na ang suspension ng trips. No. Ang nag-approve sina is RITF. Kung hindi ka sigurado, hindi ani mag-post. Kaya nag-post nga, approve na. Tiga sa lahat ng mga tao mapulit ta. That's why dapat kung dapat ang clear ang pagwa sang publicity. Correct. Because subong ang klaro sa aton is that sige-sige pagyapon niya ang biyahe ni Iloilo and Bacolod. Unhampered. And sa kay Bacolod City and Negros Occidental, wala kita problema. Kami nag-inquire yapon what if si Palay. Kami mo painabaan pulit lang dayon. Wala kita problema ya. Why border ang ato niya yung within Negros Occidental. Now, sa kapamangkot naman, kung ano matabok, magwa ka mo sa Negros Occidental, o Oriental, kung mabikadali, mabinay, o kung tumagete. Kanta Manila, Slabi. Hindi na. Ang pinakadamo sa mga Bacolod nun niya, diri lang mo na sa Dumaguete, mabinay lang mo na sa laya, magatabok, balagi sa abla. Ang clear for now, isa mo sini. Kung hindi mo na ka mag-overnight, you deal with the boundary. Kaya many times nakakita ko na da. Ang lisensya mo lang may pick up mo lang ang bisita o kung may kuwaon mo lang itong importante nga dokumento and then pulik lang yan within the day, gina-consider nila. But Within the day. Pero kung more than 3 days, kana siguro 4 days, swab ginang require nila or SPAS. Okay. But ang ginaisuranta is Dumaguete, ha? Tanan, outside Region 6. Okay. Kaya mabinay, Region 7 na eh. Region 7 na mabili. Oo, so hindi lang Dumaguete. Okay. Outside Region 6. Ba, nagpamatigid siya ni Pasman. Kas, good morning. Ano siya di? Wala ka pa nga pipot siya. Mga bugin kanami gid sa mga muni mo. Tanong mo ko, fit of this week, no? Okay, sa Mayo. Morning. Humilya you. Turuwed. Turwed Melesa, Tito, good morning. Jovelyn Canoy, good morning man. So, Yada. Jeep Espanyol, pamati man. John Troy Villanueva. MM. Good morning. Damo pag ginadiyo. RM, Oxenia, good morning. Si Joy Pagid. Badoy, nag-upod man sa aton lang to. Correct. Vanny, si Alex. Nadula na yung ako niya, wow. Hindi na makita. Hindi, kung magsaka, sabi ka kadula, gano'n siya. Ang anon talang, Jay, oy, kaso ba si pwede mo na maganhint si Doc Surungon nga okay na. Kaya tawag siya, busy niya. Okay lang na. Tune in ka mo, kaya damo-damo kita sa mga pamangkot nga, which is kabalo ko, amo man na ang inyo pamangkot. Karon kay Doc Surungon parte sa kung ano blak epektibo. Amo nimo, kansulgin pamatian ko kagabi ang mga interviews sang pila ka mga scientist. For example si Bosch scientist ang nga pro kwan gini siya, pro vaccine gini siya. Pero now gina-discourage niya na nga hindi. Nga mas mayo nga hindi. Ti kun amo lang nigli pamatian mo at the end of the day, ano ko siya? Why pa? Gin compare ko siya sa positive side sang COVID. Ang gin-report dito is that ang nabakunahan na sa bilog ng kalibutan, 34 plus million.
And sa 34 plus million, may ara sang na report nga do 18 deaths. 18. Sa 34 million, 18. Why gani mag point. Tikon ikaw, diin ka. I-weigh mo siya. I-weigh mong positive ego, ya? Kag sa negative nga ego niya. Kung Kumbaga mo niyo, sa vaccine, out of pila ka milyon, 18 ang death. Kagaway ta kabalok nga nito may base. ara ko no cases nga blood clot. Oo. 59. Yay! Or complicated lang ba, no? May Oo. mga complication. But ang napatay sa COVID, milyon na. So correct. sa vaccine, 18. Amo na namin nga point. Sa COVID, milyon ang napatay. Amo na sang So, point kung nga ka-question ka sa bong, kung diin ka, Oo. Kaya you'd nakulbaan rather take the risk na magpa-vaccine ka sa magrisgo ka sa COVID, nga milyon na ang napatay. Correct. Kag tapos 9 ang sa 59 and above na laban. So that's why nga ginpauntat anay guro sang AstraZeneca. Okay. Okay. Now, live upod natin dito sa bong. Ganda ni JM, oh. Upod natin dito sa bong ang deputy, no? Sang EOC Bacolod City, isa sa pinaka mapisan. Yes. Ang nato niya volunteer Dr. Dira, naigo man sa COVID apang wa ito naging reason para hindi iya pag-ipadayunon ang iya diri nga pagserbisyo man sa syudad sa Bacolod, no. Upod natin sa buong si Dr. Chris Sorongon. Doc, good morning. Yes, good morning, Consising. Good morning, Sir Mark. Mayong aga sa tagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Yes, live kita sa buong Doc Chris sa Action Radio Facebook page, no, and sa mga radyo sa mga panimalay diri sa syudad sa Bacolod sa Bilogan Negros Occidental. Doc Chris, tiuna kumusta ka? Kumusta ang imong ano man niya nga sistema sa buong imong kondisyon? Naigo man isa? So far, okay good, no? Ano na kita, nagbalik na kita sa aton volunteer work sa aton Emergency Operation Center. Kag sa subong sa niya, aton nga focus, alagid sa bakuna. So, nasain kita sa Ayala Mall nga vaccination center. So, we're happy to be back and we're happy to continuously serve the people of Bacolod City, Consising. Okay, good to hear that, Doc Chris. First question, Doc. Madiretso na kung nasa ko niya punto, no? Kadamo naman subong sa ginawa ang balita against sa vaccine, no? Hindi man diri sa Bacolod, pero sa national nga mga news kag sa mga international nga mga news about naman sa mga feedback nga mga risgo kag hindi maayo nga epekto sang vaccine. Although diri sa Bacolod ang sigurado gito yan nagistorya kami ni Mayor Bing Ligad gin-clear lagi diya nga ni isa wa ita diya sang casualty siguro or anong tawag sa nadabi nga malain niya iya nga tabo siya sa nagpa-vaccinate siya. And ang Bacolod isa subong sa pinaka maayo gid ang performance when it comes to pag-deliver sa vaccine, no? In fact, katahom sang ato mga vaccination centers, katahom sang sistema, well organized, no? But Doc, coming from a doctor, no, namin straight from the horse's mouth gani ko, no. Ano Doc ang estado subong sang ato mga vaccine diri sa Pilipinas? At least so far sa subong sini, no, under emergency use authorization, damo-damo naman sa mga bakuna ang natagan sa EUA. Ang una nga natagan naman ang Pfizer, pagkatapos sila natagan naman ng Sinovac, natagan naman ng AstraZeneca. So sa subong sini, ang nakaabot na nga bakuna diri sa aton sa syudad sa Bacolod, among Pfizer kag ang Sinovac. So far, sa syudad sa Bacolod, wala pa man tas ang ginatawag nato nga life-threatening nga adverse effect following immunization. Talos tanan nato nga mga adverse effect or side effects na handle nato mismo sa vaccination center or if not, na-handle man sa mga vaccines naton through home remedies. Nag-inom sila paracetamol, nag-inom sila sa antihistamine, or ang aton nga mga household measures like nag-apply sila sa cold compress kung sa din may injection site. So mga amo na nga mga itabo, amo pa lang na so far ang na-report sa ato di sa syudad sa Bacolod. Then as to the safety sa aton nga bakuna, aton gid nga i-emphasize sa aton tagpalamati, na sa tanang nga vaccination centers naton, ang utmost priority naton is to make it sure nga ang aton nga proseso, ang aton nga pagbakuna safe, sure, and secure. So that's the reason why kompleto gid ang aton vaccination team. Wala kita gabi sa vaccination center kung wala dila sa doktor, nurse, midwife, kag barangay health worker nga kompleto ang aton nga team. May doktor kita nga ma-monitor, may doktor kita nga ma-assess, may doktor kita nga ma-clear sa mga referrals sa ato mga nurses kag BHW. May mga BHW kita nga naga-monitor kag mga nurses nga nagabakuna.
So amo ginangaton nga utmost concern. Tapos sa mga adverse effect naton, permigid naton nga gina-double check sa screening naton nga ang iban nga mga pasyente ginapangayoan ta sa medical certificate or if not mga medical clearance sa ilang mga doktor, especially sa guidelines nga gi-provide sa ato sa Department of Health. May mga balatian nga kinahanglan clearance, no, like may mga autoimmune disease, mga immunodeficiency, kinahanglan ina pangayuan ta na clearance bago ta sila bakunahan. Ang iba naman ma-require kita sa medical certificate para agad to ma-qualify sila as patients with comorbidities. Tapos ang mga senior citizens naton dinapangitan tagin sila sa senior citizen ID. Okay. So dira sa ato nga proseso, we make sure nga ma-comply na para at least ang matagat na bakuna according sa ato nga prioritization plus safeguard ang ato nga pagbakuna sa ila. Doc, may insert ko na lang nga pamangkot. Kundi Doc, ang first dose, ang iyang distansya sa second dose. Kundi nakahatag natin sa bundok, no? Second dose. Yes, 21 yes. to 28 days. Doc, how true nga in that period, sa tunga-tunga asang first kag sa second dose, medyo ga-decrease daw ang aton immune system. Ako nang tawon mo, sakto ina. No? So may arang a period sa atong pagbakuna nga naganubo ang atong immune response. That's the reason why gina-encourage kinarto na ato pumuluyo nga pag after bakuna sa first dose, kinahanglan ikip gid nilang ilang schedule nga interval sa pagbakuna sa second dose. Agud to continuously ma-boost ang ato immune system sa pag-provide or pag-produce ng antibody. Okay. Amo na nga ang iba nagapamangkot, Dok, tapos ako sa first dose, hindi na ko yung magbaton sa second dose. Dito pareho lang ang first dose mo, wala pulos. So kinahanglan makompleto mo gid ang duha ka doses para agud to makomplete mo gid ang immune response sa lawas mo kag makaproduce ka gid sa necessary or appropriate antibody for COVID-19 infection. Okay. Okay. Doc, another question, Doc. Nag-text akon si SK Chairman wala na Jericho na malagsik sang anduman nantig si Chico sa Barangay 7. Ilang question sa Okay. amo siya ni Doc. Damo sa ila pumuloy ang gusto magpa-vaccine. Pero inab lang siyempre, ang social media, Doc, limited man niya sa nakabalo lang yung mag-Facebook man mo. Ang ilang same gyapon nila question, common question gyapon, Doc. Before ka magpa-inject sina, i-check up ka na, di ba? Or nangayang ba mo ginamit certification Tanab. para mabalaan kung may Medical problema. history. Oo. Now, question, Doc. Is it true kuno nga kung nag-positive ka within 3 months, hindi ka pwede makapa-first dose? Kaya ang ilang Hindi. hindi, okay. Hindi. Bali ang gwa niya consisting sa subong sini, ang rule naton, ang guidelines ng pagwa sa Department of Health is this. Ang tao nga nakagi-COVID, immediately after recovery, pwede na siya mabakunahan. Pero ang tao nga nakagi-COVID, nagintugungan siya sa convalescent plasma, kag ginatagan siya sa bulong at tosi, nga anti-inflammatory, antiviral medication, ina siya maulat siya sa 90 days pag o siya mabakunahan. But other than that, kung ikaw na igos ang COVID, asymptomatic ka, mild case ka, wala ka natugungan sa convalescent plasma, insigida, after mo recover, pwede ka gid mabakunahan. Very clear. Very clear. Okay. So kay kadamo bidok kabud lagi, that's why thank you guys for your time, Doc. No, kadamo gid sa mga news bala nga do hindi gid legit yag create confusion sa tao. Ari pa Doc, nang nabatian mo na Doc, kung may memo gid man na, ako how true ina, nga ang AstraZeneca ginhalt anay tungod nga sa adverse effect niya sa 59 and above. Okay. Sang una nga nagwa ang AstraZeneca is indicated sa aton nga mga pumuluyo nga 60 years old and above. Kung nadumduman mo, ang una nga nag-abot nga bakuna din sa syudad sa Bacolod among Sinovac. That's why ginatag ng Sinovac sa edad 59 and below. Yeah. Pag-abot sa AstraZeneca, ang AstraZeneca ginapahatag lang sa pasyente or sa individual nga edad niya 60 and above. Pero after review sa Food and Drug Administration kag sa aton nga HTAG kag NITAG, amo ni sila mga insya sa gobyerno nga naga-assure kag naga-make sure nga ang aton nga bakuna safe, in-clear nila ang AstraZeneca kag ang Sinovac safe para sa mga pumuluyo nga edad 18 pataas. So, amo na subukan ang ato nga guidelines nga ginasunod, kag amo ina ang ato nga bakuna nga ginahatag sa ato pumuluyo nga 18 anyos tubtob sa katigulangan.
amo na nga kumag-abot ng aton nga gin-order nga bakuna nga ging pakabudlayan ninyo consisting sa aton nga City Council kag ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor Elcid, sigurado ginaya nga pwede naton mahatag ang AstraZeneca sa edad 18 anyos hasta sa katigulangan. Okay. Okay. So At very least clear. clear. Oo. Doc, another pagi Doc nga question bala Doc. Bali ano do kada mo so far na ang nagpa-vaccinate na and nagpa-vaccinate na. and despite sining mga balita bala Doc nga ginawa against sa vaccine, ang pagitsindi ko damo gyapon niya ang willing, damo ang gapila, damo ang gahulat. Di ba Correct. Doc? Yeah, true. Agree ko sila consisting ng Sir Mark. So far, sa aton statistics sa siyudad sa Bacolod, combined sa AstraZeneca at Sinovac, ara na kita sa 31 to 32,000 nga nabakunahan sa atong pumuluyo. Wow. Kag ang namit pag sila nga epekto, even sa aton nga Facebook page, damo naga-message, naga-follow up sila kung saan na sila makabatod sa text message, saan sila ma-schedule. Anong Sakto buot na. silingon sini? Ang aton nga mga pamatanon, ang mga kabataan sa mga tigulang, no, may mga ginikanan, may mga tiyo, tiya, may mga lolo-lola, very much concerned din sila sa mga katigulangan kag sa those with comorbidity. Kaya gusto din nila nga mabakunahan. So ang acceptability sa amo ni nga grupo tamaan gikataas. Pero hindi buot silingon nga maging kampante kita sa aton information education, and that's why we're very happy nga sa inyo nga programa subong nga aga ini ang inyo nga topiko agud to ang tutob sa mga palamati maklaruhan sila sa ilang mga misconceptions, Correct. maklaruhan sila sa ilang confusion, kag hopefully sa palaaboto naman nato nga bakuna nga maabot gikan sa national government kag ang gin-order nato nga bakuna nga 650,000 doses, ready na gid sila magpabakuna, pero ang importante magparehistro sila sa barangay or sa aton online registration. Okay, katahom to nga balita, no? Buot silingon, damo ang nagahulat, damo ang nagapila, damo ang nagapa-register online and sa barangay. Sa barangay. But please, doklarohon ta once and for all. Kay ibang damo man dyan follow up nga sa subong wala kami gapan matawgan. Pag ulang mention ni Doc Chris Sorongon, nga maginapaabot kita nga damo, huge number of vaccines yung lugabot. Kabalo ka mo ni Nongo. Si Mayor Bing, isa sa pinakauna nga mayor nga nag-request siniya. Isa sa pinakauna nga mayor nga Nga nag-allocate dako nga pundo for the vaccine para Correct. ma-secure nga dako nga part sang manugsulod yung mga vaccine isulod sa Bacolod City. Correct. Para ato diri pumuloy matagaan ta priority. So si Doc Chris Subong Sorongon, being the deputy head sang AOC naghambal nga those nga nagpa-register online, tiyag nagpalista sa inyo mga barangay ang anangan. Kay ginaamat-amat anay until magabot na to ang ano kadamo to Doc ang na-expect ha? 600. Sa subong sini, no, nagaulat-ulat kita sa anunsyo sa Department of Health, but definitely libo ina nga mabot. Kaya may ara naman kita location sa Pfizer, may ara naman kita nga palugabot nga Sputnik, ang Gamaleya, may ara ba ito manugabot nga sa AstraZeneca kag Sinovac. Ang ato na lang ginaulat ang confirmation gikan sa regional office kung pila ang kwantidad sini nga mga bakuna nga maabot para sa syudad sa Bacolod. Kag we have also to mention sa ato na palamati nga tungod si Mayor Bing, Presidente sa League of Cities in the Philippines, tungod liderato, no, ang ato na syudad naka-access kita earlier, no, sa 650,000 doses. Kag si Mayor Bing among nauna man outside of Metro Manila nga nagporma paagi sa Executive Order number 83 sa COVA Council. Yeah. Kag kita man ang una nga syudad nga nakasubmite sa aton nga vaccination plan sa regional office kag na-aproban sa National Office of Department of Health. Kag ang pinaka-importante, kita ang number 1 sa Western Visayas sa assessment sa Department of Health Region 6 as far as our readiness to roll out the vaccine diri sa aton sa syudad kag sa Western Visayas. Grabe, no? Congrats sa ate, especially sa inyo pag Doc Ing hara dira si OC kamudra ni City Adam ang no. And titsakto na siya. Kitaya very nang vocal kita diri nga discuss ini siya because from the very start gid preparahan gid siya no ang ato niya nga sistema against this pandemic no. Doc, Total, sige. Doc, may isa pa kay Doc. Actually, ang gusto ko tani karon niya anyway, mag-end na guro ang interview ta kay Doc. Mga ito na message about sa mga nagahulat man niya anong dapat na himuon while waiting for the vaccine. But insert ko lang anay, Doc, ng kay mega text bigulpe insert naman mo no. isa. Oo. Mega text ng bigulpe
is it normal, Doc, nga after makavaccine sila, ang side effects yun is medyo pangalay, trangkaso, hindi man trangkaso, gani ko no, medyo pangluya, tuyo. Normal na siya, Doc, ang side effects ng ato niya vaccine. Yeah, these are expected side effects kag adverse effects following immunization sa mga bakuna. That's the reason why kung ara kita sa vaccination center, nag-aatag kita sa counseling, nag-aatag kita sa health education para if ever mabatsagan nila ni kabalos na sa obraw nila. Kung magsakit ang aton injection site, ma-apply kita cold compress o mainom kita sa paracetamol. Kung hilanaton kita, mainom kita paracetamol. Kung tuyuhon kita, matulog kita, mapahuway. Kung mag-allergic reaction kita, mainom kita antihistamine. Kung mabot na yan kita maginhawa, insigida, mapakadto kita sa pinakamalapit na hospital. Correct. Correct, man. Very practical. Very simple. Tutalarin naman lang si Doc. Doc, ikikuhaan ko na lang nga higayon. Ano ang bintaha sa sulad sa Bacolod nga napilian sa bilang isa sa mga study site sa bilog nga Pilipinas? Pati ang aton nga ang nami sila kay tiuna kung study site kita sa pagbakuna, so makita kung ano aton nga programa sa vaccination, una ikaduha, ma-assess ang aton nga antibody response after mabakuna, kay tingila na i-document kung kamusta ang aton nga antibody formation diri sa syudad sa Bacolod. Kag labi na gid nakita ta kung ano aton mga concerns sa atong pag-implementar sa vaccination kag ang acceptability and response sa pumuluyo towards vaccine. Grabe kaya ka bless ang Bacolod mo pirmi ka kadalabi kung ano man ang atap subong ingin pili na naman sa hamak mo ang upod nga ginpili pila lang ka apat lang Muntinlupa, Bagyo kag Iligan kag syudad sa Bacolod Correct, sa vaccine kita man sa study site kita man sa Marisip Doc mga nalang kami jutay nga ano nga message sa imo parte siniblang mga nagapati gihapon sa negatibo nga effect sining vaccine nga kay ba ano sila may mga site sila may mga sa social media bala kung mamati ka lang do kisa malingin man ulo mo ma-confuse ka man. Amo na, Doc, before mag-end si Doc, duwa na gid lang ka-message pa ngayon. Number 1 atong imo, and last, ining message sa mga nagahulat, nga naga-pending sa mga nga nagpa-register, mabala, ano dapat na himuon, kag matagayon, gid inis la bala, kasi ano ang ina-expect nilang matabuin siya, Doc? Okay, so nga to, no, sa mga anti-vaxxers natin, na wala na pati ng bakuna, ang una pa ng mensahe, COVID is real. No, ako mismo nakagi ko sa COVID, ako mismo naka-experience kung ano kabudlay na ikaw lang isa sa kwarto, kag imo nga lawas, no, na gina-atake sa COVID, na wala ka kabalo sa mga komplikasyon sa ni after ka mag-ayo. Ikaduha, kailangan gid nato magpabakuna. Ito, kita nga mga doktor, kina-consider nato the benefit always outweighs the risk. Kag hindi ka magpakulba sa bakuna, makulbaan ka sa COVID kasi COVID ginapatay ikaw gina-COVID, ginapa-hospital ka niya. Unlike ang bakuna, ginaproteksyonan ka niya para hindi ka mag-severe COVID, hindi ka ma-hospital ka, hindi ka mapatay. No? So, mo gina-importante, sa mga nagahulat na makaparehistro na, mahulat-hulat lang kita. Kaya ang aton subong nga bakuna, lamat-amat na damo ang nag-aabot sa syudad sa Bacolod. As soon as we have more allocation, we will make sure na tanan na nagparehistro, ma-textan ginamon ka mo, padalaan ka mo sa mensahe, ako to, makakadto ka mo sa aton ng mga vaccination centers. Very clear. Thank you very much, Doc, sa imo nga time. Today is Sunday. Dapat ipahuway mo ni, but thank you, Gid, no, nga nagtagit sa imong oras diri sa amon. Every, pag mayroon kami mga clarification, Doc, kag query dira, makabulig, enlighten sa pamuluyo ta. I hope available si Doc Chris, no, sa aton iyang mga query. Anytime ko si Sing, no, I'm just a text or call away, no. Gapasalamat kita sa inyong opportunity, at least nakapasanag naman kita sa mga confusions, no, kag mga information na makabuli clarify na at least ang atong nga pumuluyo magpabakuna gid, no. Pero may ginambali ninyo din ko si Sing, magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Wow. Thank you very much. God bless imo, Doc Chris. God bless. Sir Mark and Consisting. Thank you. Nabatian, Dr. Chris Sorongon, ang Deputy Head sang EOC, volunteer inadra siya, kag everyday nagatrabaho gid, no, para isa sa mga strength man sa syudad sa Bacolod, no. Isa sa mga asset naton dira lang nga nagabaka man volunteer trabaho para magigbato sa nga pandemic, no. Grabe, no, hindi ka katsindi kung sometimes wala mabungko ko sa kahigad. Minsan, kung aslingsan, dapat naman balik ang tanan sa normal man. Ito kakapoy naman ni man. Inablang you miss the good old days. Nga, ara kaya put friends mo, makapungko ka mo, kawa isang mask, kawa isang face shield, and free ka mo dira makalagaw, makabanding.
Nalipat ko mangkot kay Doc ba? Kung nakaduwa ka na kados, pwede nang hindi ka magmask. Ay, hindi guro. Pero bukap ka na dahil. No. I think na clear nila before nga pwede dapat na gid Japon. Because ang dose, ang vaccine is just to parang Protect maprotect lang. sa aton kagalingon. Pero why na siya nag-stop from the possible naman niya pag laton sa aton sang virus. So I think World Health Organization lang na maka-declare, no? But balikan yung hambal ko gina. Medyo mahidlaw ka gid, no? Sang life bilang why di tanan bla, na bilang makapamol ka lang iblay with your friends. Wala ka mo ni. O makatipon ka mo da bilang why sa social distancing. Kablokay ni siyang ining pandemic ani nag-create gid siya distance between families and friends and people 'di ba ang kissing sa nanay tatay mo sa mga friends magtaay mo beso-beso is a sign of love which hindi mo na mahimo subong. Correct. Ang pagbanding Good, istoryahan na isang insakto hindi mo siya ma-express. Ang hug ang nag-comfort sa aton kung down kita or nag-express ang paghidlaw mo sa tao hindi mo na mahimo. So hindi siya nga virus naga-distract sa aton hindi lang sa aton yung health but sa aton yung relasyon sa kada isa. Sa separation, no? Nagatag siya. Doon na lang that's why gambal kag nga this virus is really coming from bad spirit which gina-allow ng gajiyalan sa aton man Ginoo for us to realize nga siguro para ma-realize naman yung aral sa gihapon despite si tanan but yung tulokon mo grabe nga pag-separate sa ang tao subong even families kung ang mga loved ones mga layo hindi nakapuli diri ang aral sa Manila Manila tupad mo hindi mo mahagis sa kiti ngadlo kami magitaling kasagwa sa una ang tradisyon sa Pinoy pagsulod mano pagsulod kiss pagsulod hug pagsulod so now hindi na subong hindi na and why na mga reunion ang pinakatayo ka mo na lang na ang mga reunion sa mga eskwelahan sa una ang mga classmates mo sa una makabanding ka mo liwat no but subong why nagidya why gathering why public gathering and even yan ang sa church no may mga distance naman yung naga-limit lang gid sa makasimba but grabe kahilidlaw gid sin isang panahon yung why gid tanan ay isang sumulod pa and you know what is very sad pagid nga nag-abot siya sa aton nya generation no I mean di ba it could have happened siguro mga 50 years ago or 20 years ago no but hindi lang aton nya generation blay kasubo sa mga bata subong wise na classmates wise na amiga hindi lang sa una blay grade 1 grade 2 kung nagka-develop ng imong social blay ang social life mo nagka-develop na because you have classmates maka-interact ka subong wala ang kabataan subong yes ang time ta sa una yaga ba siya na ite sa kalog tubig tutod na but subong sa tangkungan te galigid-ligid ganesti-nesti na blagi ta mo nang tumatumba blas tangkungan subong wala Budlay. wise na friends wise na classmates why ka-develop ang ila magwa ka pa lang sa inyo balay isa oyong ka na hindi magwa may rusan ka hindi ka makalagaw Kaloy isang kabataan good morning ay si Manang si Tito Paul Salanga kapamati gid ko no halin sa kay Emma ng Salanga pamati gid sila sa Barangay 34 good morning councilor tamyaw ko sa family Xenia Banches Espino Esquia kag sa mga taga-barangay Mahan Casiliana salamat gid kag mayong aga sa talan good morning Consi watching from Barangay Mandalagan Vance Proj Alex Montesa Alex Espino baw aga pa si Alex ba Kent Brian Green Cartuhano damo gid kag Green damo bilog ka pa kulod good morning councilor Ising and Mark please shout out sa family Fabol and Morales sa Bangbang Carolan Kamangkalan City Mama Neneng and Papa klaro tatuon ko tama mo then sa South and grabe ning labot sang you mean sa South Radio. si Palay Kabangkalan na Mamaylan klaro tato pre no good morning Councilor Rogin Padios John Troy Villanueva good morning sa Langga Brothers monitor lang di sa Barangay Pandanon DSB bilang klaro good morning batch 76 Tita Marites Tronco, Tita Lynette Aldiguer, Jovelyn Canoy. Pagina na siya, no? And today gali namon na-mention ko is May 23, ika-9th ni siya nga death mansari ni Jazz Vlato niya barkada no ang family ka monitor sa wong ang nagligad birthday to. May ang birthday na is May 14. No. Pag daog ko ligad, di ba ang election ligad is May 13. No. Ligad? 11. Sang pagdaog ko 2019? 11. Do 11 lang mo. Do 11. Yan, ginunoy ako to nga. Bala mo na yung pinaka namin nga gift yung nabato niya ako ng pagdaog nato as City Councilor. And today, ika-9 death mansari
ni Jazz ang ato niya yung hero man niya, frontliner man naton before sa FW. Gina-appreciate gina sila kag they will forever be remembered. Mildred Orsal Cepeda, good morning Sir Ising and Sir Mark, Marlene Abarte, Randolph Valuis. Ay, Nong, good morning. Good morning. Kuno shoutout sa pamilya Valuis sa Isabela. Good morning sa Langga Brothers watching. Elisa Manzanares. Jean Estember Di Asis. Sir, mangkot ko tani ko may biyahe ang Wisam kag Ocean Jet Bus. Yes. Ara. Kaya wala pa man na-suspend. No. Marfi Tambanilio Solano Magallanes. Ay, suon. Suon, oh. Good morning, suon ko nga mga gwapo ba? Hindi magin man Ma'am Sel Pedrosa. Grabe, gini nga online seller si Ma'am Pedrosa. Good morning, ma'am. Maluto ni sa kuno karon mo baboy bala na ginbutakan lang gaano na lipat ko. KBL? KBL? Hindi nang inablang ginasumsuman bla. Nang wawin Kilawin. ka kaon, kilawin. Why ka? Hindi ko na yun niya. Nitong ko niya. Kami maging kangkahang Jocelyn Liboon Dispo, good morning Sir Mark, kag Councilor Ising. Speaking sa mga kabataan nga wala na subong kwan, nga wala na subong aksyon. Wala na sila gagwa, wala na sila kwan. Ang House of Representative nagpahanugot na sang pagbalik sang ROTC sa grades 11 and 12. Okay. Anong mo na okay na sa mo activity. ROTC. Paano sila katod activity bikini may pandemic? Gani man. Kagi kartes wala. Kagi ko. Do last batch kami. Ginakalbo ta kung laba bukon magamon yung palakan ka na diho. Do last batch kami sa ROTC. Antes gin stop. Okay man to, pro. Do ano man to ng nablang sa China ganit tanang gani pa-train, di ba? Miskin Thailand. artista ka pa, miskin ano ka pa. Thailand gani mandatory siya. So just a small part sa atong life bala nga naging soldier man kita nablang maka-experience kita Ma'am Eden, morning. Hi. May experience na kung ano ang proper nga discipline. Daw taho man siya pero mayo man siyang effect niya. But I don't know nga agin demolish siya siguro tungod may mga abuses mo gurbi mo. Pero very minimal lang gid tahom tong ROTC sang una man. Grabe ning pagtudlo sang ano mo sang time namon sa ROTC. Namin ito yung training. Correct. May mga panahon nga para subong. Ang mga kabataan sa tutuod lang gid pala sabat gina sila mga ginikanan niya. Ang mga ginikanan subong niya do amo pa nang ginahambol nila self bala nga hindi na lang magkuan sa mga kabataan kay kadagiyo subong mga kabataan sang chimpo namon sa ROTC ginatudlo gid sa amon nga kun mas taas ranggo, mas may edad sa imo, respect. Even sa kay dira nagapakita kung anong personalidad mo sa ginapang tubang mo. So ako na may agi ko ni. Ang iba nakapuya nimo. Hama ko bugtaw ka blala 5. Tapos form ka tapos hindi ka pa makapalongher, hindi ka pa makapatisoy kiti paglidit sang buhok mo di nga laba, palak puti di dayon to, kalbo dayon. Amo silang ko. Kadagyohan pakon kamot mo kung That's silang ko ini nga generation kasubo-subo gid. Mm. Kadamo gid sang gin-deprive sila bala because of this pandemic bla. Ano man nga values mo ka nila kay kung tulokon mo kabataan subong sa cellphone na gid nga cellphone niya. Nablang niya ayawan niya gid train sila ya because ang ilang utok ng ang sang una sang wifi cellphone sang una anong option to sang una comics hampang interaction with friends istoryahanay sang experience sa life pungko sa kay God sa barangay niyo magbanding with your friends. Correct. May makuha na from other people subong wala ang gakastak sa mga kabataan sa cellphone which why stagnant ang ita mo suryahon mo why kabalugan niya kung anong kakatabo sa palibot. Because of that, no, masubo-subo lang kanya nga why ta may mo galing nagabot sa ilang generation. I just hope nga kabataan kagang parent I just hope nga mga parent mangin assertive pag sa ilang mga kabataan. Mas dako nga challenge subong sa parents, no. Kagi kuan ginilang ilang right. Pagibato ginila ya nga sabton ka lang sa bata mo sus Mariusip. Sa mga kabataan man amo na sang pinakalain-lain. Nami ka magtubang sa pareho mo pero ginasabat mo nanay mo nako. Kung kabalo lang sila sang inyo pamatasan may aragi ko na man kilala nga muna. Kay entitled feeling nila entitled sila mo feeling nila may na-achieve na sila, may naamo na ni sila nga sa totoo dang wala ka sa kamalingking sang inexperyensahan ka nanay mo. And sometimes ang ang balikan ko nila ang issues nga wais la kabalo damo gid sila yung ideas nga katapos sa palibot even ang gira sa Israel bala no nang abin la that's something usual na but sometimes
basag kita. Mas magid niya aware kita Correct. sa kakatabo gid sa palibot yan nato niya no. And mas Magiran to kay ikaw, yaga ML ka magyapon. Hindi pa na masugo. Mm. Kulo kisa no guti ko na mamati ilang sugong ka. Karon lang kay nagarank pa ko. Diyos ko. Kana balong ka gulo sa mga ganikanan, mga baka papa, mama, gutom na ko. Karon lang. Mm. Kay garank pa ko. Te, okay lang. And this is another challenge for our young people nga ano lang as much as possible talara lagi mo na sa cellphone mo da ano ko na lang try to discover bla one English word every day no Correct lang. kahit BPO nga daan subong mo grabe Pwede gid. kabalo kita yang ang pangabuhi subong yung kabudlay pero kung may skills ka sa communication and English makapa-call center ka buhi ka mabuhi mong self mo buhi mong family mo so nga iban niya ang iban One English a day to, mga budlay bla? maka-employ sila ang iban hindi kaya because very poor ang vocabulary so in the lang you spend siguro more than 10 hours ang imo or 5 hours ang imo nga time mag ML lang da kung machimpo ka discover kay sa English word gamiton mo siya sa isa kadlaw in 30 days may 30 ka na English word Correct. so in 2 months may 60 ka na English In 10 word years, mga isa kay yellow pad. So anong point dira? Lupad lang gali- We try to improve ourselves despite nga katapos sa mga pandemic kabudlay gid. Kablo ka ang kabuhi, biwag ka man may basulo niya iban. Correct. Hindi na pwede nga ibaso nun sa pandemic ang may kilala ko ganiya. Wadan sobra ya libod sa libod sa mga figurine. Amo pa gina namin. Way kami may mo nagsira ka pa niya ko no. So ano himuon mo? Kahit tungod pandemic, Matanga ka nagsira lang. ka pa mo. Matanga ka lang. Sige lang Mamasok inom, ka lang. i-blame mo sa kalibutan ng kakatabo. Hindi. You have to do something. Kay budlay, baka lang kay budlay, kay pandemic. Di ibang pandemic, galibod man. Mm. Ang ibang ga... May nabaklang, wala ka baligya, 13 years old, ka baligya, ano nga nalibod ito man. Basta kakanin sa galuto. Diyos ko, ikaw dako ka na, dako ka palawas. Ibaso lang mo sa pandemic. Ang bata to galibod sa isto. Sang kakanin kay para ibulig siya mama. Ang life is all about struggle, sacrifices. No, hindi niya namin tanan niya or celebration ng tanan niya. No, and to those bilang may mga struggle sa buong aga, no, we have to I need to encourage you all nga and I need you to realize nga ang mga kabudlayan nga ginaagyan niyo sa kabuhi subong are not just parang to make life difficult para sa inyo, para mga budlay kailangan magsakripisyo. So, ni Bert is Consuelo Hindi, Bert. ang challenge nga yatubang nyo subong is about preparation. This is Correct. also preparation. Sa mas namin nga future ang nagulat sa inyo, mas takong opportunity because you will never be worth the opportunity kung ay mo sakripisyohan. Anong ba ni Berto? Ang Balibert, Hera Puso, ini damo kagadi kontra, Carabelo. Good AM, Action, Mark, and Councilor Ising, dapat ang ML dulao na ina. For me, hindi man na. Oo. Tagal ng schedule ng mga kabataan, guro. Kay damo ka ni kontra, o dulao mo lang yung ML na kipabrito nila ni. Tagal na sila schedule. Tagal na sila time nga, sampol wisi sa kadlaw. Tagaan tambot konsiderasyon, isa ko rasag tunga. Tapos panyaga. Tulog na yun. Pati din sa ulo basa. Pero whole day? Imagine ka, whole day o imuon mo na. Ang iban, amo na blang nang bako blang subong pa lang nga daan. Wala ka nagapati sa imong ginikanan. How much more kung tagaan ka ng opportunity makaobra. Nga may boss ka na. Nga kadagiyo suguon ka na. Nga kadagiyo may right na sila nga patidugon ka. Ano pag-obra mo kay ang training mo sabat lang. Hindi ka niguro ka in obray. Oo. Pas sa interview pa lang balda ka na katiwai ka man ga amo daw like take time to read and study young people ga monitor subong. Hindi yan tanan Oo. sa istorya lang. Sa, Correct, oo. Sagad ka lang mag-istorya. No? That's why gani may kaya ko lang pares mas lang duwa 21 years old. Ang 21 years supervisor ang TS ang isa ka boutique sa SM mo. Ang isa iya ragyapon dia pungko lang sila iya tingala sa iya nga batchmate lang mga kami nga kalayo na sa nabta niya mo. Nagano ka dai mo sa balay niyo in the first place, nag-TikTok. You know, I mean, we are not against TikTok. Pero nablang TikTok lang ang TikTok ya. Tapos sige mo ya pa nga sa balay niya yawon ka sang iloy mo ilay pang iloy mo si mo. Nablang yawon ka blang ng may pangbaboy sa imo. Amo na pero no? Mabaligya sa ulihi kaw imo yan. Hindi lagi niya pulos. poslan. Isa hindi mo man mablame ang iloy mo kaya makmuyara kal ML aga pa yan. Higda ka sa Hindi sopa mo. Makaon ka lang, mangayo ka lang. Oo. Tapos sila pa na buhat mo, kundi ma-TikTok ka lang ma-TikTok, hindi ka magtigang. Ikaw mo na din ang isog sa ano? Sa social media, mag-post mo na.
For example, wala ka ng kwarta, wala kayo ng budlay, nangulam ka sa mga kalala mo, tapos hindi ka pulmon, tapos ma-post ka pa na diyon, katikalo na sa inyo ko, mo may karta. Ano ako ni? Doon mo na nga namin. Blood is no longer thicker than water. Dugay ng ulo mo, basa siya na mo. Because ang Kaya mo na nadayon, bla. Oo, ang makabulig sa imo sa mga panahon kuno yang hindi mo kadugo na bulig sa imo. Tapos hindi mag-expect ng buligan paano magbulig sa imong Kung ikaw kadugo kabulig. mo iya kay ang kada semana kayo magkakwato utang sa Changi syempre sa pakaisa mo na. Hamba ko ni Trex kaniyo ako friend long OFW Villa Campa aganan. Mr. Counselor, ang pandemic for me is a realization. Damo gid ko na learn which made me and my family strong. Saling lang gid sa mahal nga Dios. Tsaka correct na siya. Tsakto na siya. Kay nang sinambal talaga ni tanan ni may rason tanan ni may option, tanan ni may reason, and things are beyond our control. Correct. Di ba? I mean, sa gamay ito, nag-expect tayo nga matabo ni Wyman. No? So, tsakto na siya. Wala pa takabalo kung nasa San o. Tsakto na siya. Dapat sa subong panahon, kay basi ko na lang mga 7 years pa ni ko, no? Ha? So, kung TikTok ka subong, kahit tungkol may pandemic, pag hindi pa kita obra, 7 years ka pa ma-TikTok. I'm telling you. So, now is the best time for you to move and decide sa mga katamtamog sa bumbi, wag yun yung ang kabataan. And kung ready ka naman lang, kaya balo ka may asset ka, may kaya mo. Print buwas, resume, kung Correct. submit, pulo ka resume. Hindi ko nang pati bala nga may hala ko ng mga kilala nga damo na sa kuno na-applyan tapos Why matix na gid sa imo kuno? bala nga wala gid bi amo nimo wala gid mi nagahatag sa aton wala gid mi naga Kaya skeletal ang gani term ko, no? is hatag. Tapos grabe nga grabe na akong libot pangita obra. I think wala ka gulo naglibot. I think wala ka nagpaningwa. Kaya ang isa ka ulobrahan miskin damo na sila kung gusto mo gid ikaw adjust. Oh, for example, ginasulduhan sila 300. Adjust ka, butang ta pa kay gusto mo gid na. Oh, gaay ko ang 50 ubrahan ta ka. Ubrahan ta ka. Ang mismo na ko panima kambalo, gusto gid to. And even yan, di ba lang ang mga grab niyo, mga motorista niyo, kung tulukon mo ba no, mabaka nga do kapigaw gid sang biyahe subong actually hindi. Iba Correct. niya dako income na because extends the time. Correct. So subong nga Tapos chimpuya. bike lang na sila bla. Yeah, Diba? subong nga Oo. chimpuya papisan pisa niya. And Oo. inipag nga ba ko lang kung may time hindi lang puro ML, research baka mo paano surviving interview. Kay paano ka cobra ko sa interview pa lang magsaka na. And di ka kabalo kung nga nag-apply ka di. Dahil mo kay BIA kay may drama ka man yang imo ya. May miserable pa nga buhi. Ay la. Oo. Pero kung alam na data, ikaw mo El Moranas. Anong labot sa kabani namon sa masakit yung isang you know, you present that's why no, my point is this. Apply ka mo and prepare yourselves. Study ka mo. Hindi kay pag-abot mo tayo mo ka why ka kaya klaro di ka ang problema ang company nga applyan mo ya. So, you know, kung may time tuon, basa, hindi na puro ML. Hindi na puro tanan, you know, try to improve ang inyong kagulingon, Oo. especially sa buong pandemic. And before kita mag-end, gusto ko lang i-close ng programa bala sa pag-remind sa atong tanan nga we have the responsibility kaya subong niya to parang develop ourselves no sa ang atong spiritual life bala i-develop lagi siya matamat na because ang tanan niya science Pinaka-importante. ang tanan niya science subong is very clear na. Actually ang tanan ni nga ang science of second coming actually ang mga do epicenter kumbaga sino is Israel mo pungsod sa Israel because atakihon niya siya this is where our Lord Jesus was born. And amon siyang lugar nga gina-consider yung iyaman puloy. And that's why grabe ang atake man sa iya subong. And kita diriya nga sa palibot, dapat alerto man kita. Dapat kabalo kita kung anong nakatabo, kabalo kita kung ano ang mga science lang na ginahatag man sa aton. And let's take it one step at a time. Although medyo late na guro if hindi pa ta mag-decide subong ang sa ulihi pa. Pero dapat kabalo tayo. Dapat lang tawag mo lang nga ginahungit na sa imo ang tanan ginapabulag-bulagan ta pa. Correct. So, matamat lang gid no. Tingwa ang discoveryhon kung ano gid man ang mga hitabo sa atong palibot. We have to prepare gid ourselves. So tapuson ko na nabla kay wala ko ni natapos kay ina. Good morning sa kay Pre Victor Rosso Frihil, Pre Ting, Pre Liverpool, Milagros Pacheco sa California, Alasco family, Pacheco family, Pre Jipoy, Pre Gamaw, Kagawad Noni Binyas, Pre GC Winik Takiso, Sixto Solis, Christopher Masconiana, Tim Querido. Uy, birthday gali isang kagabi nagpanyapong mitong date team birthday niya. Wow. Sa anak niya kagsaya ka mangod tagin tatlo nila ka celebration kagabi. Ubod yan ni Pre Chris Noblesada. Ale Brilla, good morning James Yap.
Alan Sixto, Herbert Besa, Thea Trogolan, Sean Jake Bilbao, Manuel Anghero, Lori Dedolo, Marie Maye Garcia, Maria Pilan, Carlito King, Michael Pula, Boari, kapilagid si Prikpres, Gimutang Dio, Peter Ojero, Julio Sitar, kag sa tanan katapos ng Station 4. Ang uman sakay, Nong Noel, kag President Celso, dira sa Patria Village. Oh, good morning. Sa akong dabla nga Facebook page, kung gusto niyo makita ang 635 nga car wash, may ara da direksyon gibutang si Priyojo. Kung diin gid siya, kung nalin kay Helvetia, balik do gin video ya gid kundi na yon. Kay mapasali ko gid sa inyo ila pang limpyo sa salakyan. Kaga back to zero man sila. Kung gusto niyo back to zero, kung gusto niyo ari pag ang pinanganami, ari mapasalig. Okay, ginyo ko diyon ko matilawan yung pizza nila hindi mo manamian. Highly recommended gid damo gid. Na ba? Damo gid galabay lang to yung mabakal lang ya. Kay pero may Grab naman sila da I think. Si ang 635 Cafe. Murder ba karon be? Try. Kaya ang cheese nila damol gid. Amo na sila ko ganit sing kupre. Do lain gid ning inyo yung nga pizza. Do lablagin barat. Nga blang puno-puno gid sang kuan. So 635. Meron man sila kung magusto niyo mag lingaw-lingaw. Nadra magakanta si Connie Rigor. Con, good morning. Nagligat to Morning. nalipat kita Facebook mag-read friends sa iya. kami. Oo, ngami siya magkanta. Sa tananda. Okay. Tanga duwa na yun, 6 na ho. Gani man, we have a very limited time but sa liwas Ma'am, sa mga Desiree tagpalamati. good morning. Thank you gid sa inyo pagupod. Kita mo po tan sa message ato no but hindi tan siguro mabasa isa-isa Balita pero lapasan. yes, talo May ulit, di doyo, galanta man si May. Mm-mm. Dito Johnny. Okay, so next Sunday, kita ay magtadiliwat sa kahanginan, istorya espesyal, Yes. o pwede pa sa inyo kubos nga alagad, no? Konsehal Israel Ising Salanga. Kag ini naman si Aksyon na lang ko kay. Kag ini naman si Mark Salanga. Okay, kita liwat next Sunday. Make it a habit from 8 to 9, no? Banding-banding kita sa kahanginan. Wala mo nakamot ay mo kiaga pa, no? Isa pa Domingo man. So, just make it a habit ang mag-observe diri sa aton. Sinadya-sadya. Because mahatag kita diri sa mga updates nga katapos sa palibot nga mangin mapinuslanon sa tempat palamate. Madamo nga salamat sa inyo tanan sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.